sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, bata nga babae patay matapos mahulog sa ginasakyan nga tricycle. Ginaduso sang DOH nga total ban sang palupok ginapamatukan sang lokal nga gobyerno sang Hinigaran. Sa balita nasyonal, Dole magapatuman sang partial deployment ban sa Kuwait. Ginaduso nga total ban sa mapalupok suportado ni Presidente Duterte. Maayong aga Bacolod, may aga binugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Enero 3, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 13 minutos sa nagaligad sa takna nga alas 6. Detalye na sa mga balita lokal.
Napatay ang isa ka bata nga babae sa mahulog sa tricycle sa sitio Maria Elena, Barangay Tampalon, Syudad sang Kamangalan, sadtong Miyerkules sang aga Enero 1. Ang biktima ang nagaedad sang 5 ka tuig kag nagapuyo sa amuman nga barangay. Sunod kay Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe, ang hepe sang Kamangalan PNP, sakay sa tricycle ang biktima upo ng amay pag-abot sa lugar sang aksidente. Wala pa nakadulog ang tricycle kag nagtindog ini kag rekta nga nahulog. Ginala pa sa ospital ang biktima apang gindeklarar nga patay na. Patay man ang isa ka senior citizen sang ginlabo sang ginaligar hubog sa Purok 9, Barangay Asya, Banwa sang hinumaan sang Miyerkules sang aga. Ang napatay ang ginkilala kay Vivencio Responte, nagapuyo sa Barangay Alim, samtang sospetsadong ginkilala naman kay Arnel Walog, 30 anyos, kay nagapuyo sa Barangay Asya sa amuman nga Banwa. Sa pagpangusisa sa hinumaan PNP, naabta na lang nila si Responte nga nagahigdaon sa tunga sang dalan kag may pilas sa likod, liog kag dugan. Tigayon naman ginadakpan sang barangay opisyal kag tanod ang sospetsado nga si Walog. Padayon ginembestigahan sang kapulisan ang motibo sang krimen. Patay man ang isa ka driver matapos ginbuno sa sitio Katsile, Barangay Salong, Syudad sang Kamangalan, sadtong malas 11 ang tagna sang aga Enero 1. Ang biktima ay kilala kay Julius Rupon, Barangay Salong, kung pumuluyo sa Barangay Salong sa Syudad sang Kamangalan. Samtang ang suspetsado, kilala lamang kay alias Petpet, sang Barangay Tiling, Banwa sang Kawayan. Sunod kay Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe, ang hepe sang Kamangalan PNP, nag-istorya gid ang biktima sa abyan sa mag-abot ang suspetsado, kag gilayon siya ginbuno sa wala may baluan nga rason. Giningagaw padala sa ospital si Rupon apang gindeklarar nga patay at large naman karon ang suspetsado tubtob sa sini nga mga tinion. Isang patay, isaang pilason matapos ginlothang las 9:30 sang gabi Enero 1 sa Sitio Cabunao, Barangay Palampas, Syudad sang San Carlos. Ginkilala ang napatay kay Rocky Racostales, 26 anyos, residente sang Sitio Cabulayan sa amuman nga barangay, samtang pilason naman si Marvin Melmida. Ang suspect ang ginkilala naman kay Ronaldo Taunes, 28 anyos. Sa inisyal nga pagpahusisa sang kapulisan, nagainom-inom sang makahulubog nga ilimnon Sanday Racostales, Melmida kag Taunes sang sila ang nagbaisay. Rason nga ginlothang ni Taunes si Racostales gamit ang wala pa may baluan nga sahay sa armas lothang, igo sa nawala nga bagal lapos sa likod nga among gintunaan sang iya kamatayon, samtang igo naman sa natuo nga bahin sang ulo si Melmida nga padayon karon ginabulong sa hospital. Matapos ang krimen, nagpalagyo si Taunes kag padayon pagkaron ang nga ginapangita sang kapulisan. Padayon man nga nagnubo ang kaso sa mga firecracker-related injuries sa siyudad sang Bacolod. Sa pinakauli nga datos sa Task Force Paputok 2019 sang Bacolod, 7 ang na-record nga firecracker-related injuries sumalin Disyembre 11, tubtob Enero 1, tuig 2020. Sunod kay Task Force Head Ernesto Pineda, ang iniya kanamuon ang manubo ikumparar sa 15 nga na-record sa 2019 kag 17 sa 2018. Ang mga biktima nag-edad na 10 katuig tubtob 41 anyos kag nag-usar sa boga, whistle bomb, triangulo, kamera, goodbye Philippines kag duha ka wala makilala nga palubok. Sunod kay Pineda, iniya nagapakita lamang nga nagahalong na ang tao kag epektibo man ang ilang nga kampanya. Sa iban nga balita lokal, ginapamalabagan naman sang lokal nga panguluhan sa Banwa sang Hinigaran ang ginaduso sang Department of Health nga total ban sa firecrackers kag pyrotechnics. Ini ang reaksyon ni Hinigaran Mayor Jose Nadi Arceo kasunod sang damlag lang nagwa nga balita sa national. Sunod kay Arceo, dako nga epekto sa palangubuyan sang iya mga pumuluyo nga nagasalig sa mga negosyo kon madayon ang among lihok. Dugang pa sini wala man sang problema kung magapadayon ang paggamit sang publiko sa firecrackers. Importante lamang nga mayara sa istrikto nga pagpatuman sa nagakaigo nga regulasyon. Isa nga naging basihan ni Arceo amo ang matawhay nga pagsaulog sang Christmas kag New Year Day celebration sa diin wala sang na-record nga firecrackers related incident sa ila lugar. Bagod sini plano sang alkalde nga hingyoon sa konseho ang pagpasa sa isa ka regulasyon nga pabutsyag sang ila sentimento angot sa amo nga isyu. Ginakabig karon ni Police Major Sherlock Gabana, hepe sa Police Station 2 nga closed case na ang kaso ni Fire Officer 3 Cornelio Silva. Ini matapos nga napatay man si Silva kadungan sa birthday kahapon sang kagahon sa Riverside Medical Center.
Suno kay Gabana, ipasaka nila kung tani karon man nga adlaw ang kaso nga homicide batok kay Silva. Si Silva ang nagbuno kay Fire Officer 3 Isaac Cabana nga una napatay matapos maagaw ang balisong nga gingamit sa pagbuno sa iya. Christmas party sang BFP sa matabo ang insidente sa Disyembre 23 ang kaagahon sa Purok Fire, Barangay 8 Syudad sang Bacolod. Suno kay Gabana, bangod sang malawig nga holiday season, wala gilayon mapasaka ang kaso bato kay Silva. Magluwas ni ang isulman sa mga testigo ang nakapatrasar pa sa ang pagdudua sa mga testigo amo nakapatrasar pa sa kaso nga ipasaka kung tani batok kay Silva. Was also such a part. Sa katapusan niya, balita lokal, pagkatutukan sa Police Regional Office ng PRO6 Director Brigadier General Rene Pamuspusan ng kampanya sa illegal nga droga diri sa syudad sang Bacolod kag sa Negros Occidental. Sunod kay Lieutenant Colonel Joe M. Malong, spokesperson sang PRO6 bangod sa masami dalagko nga balor sang ginapatihan shabu ang nagakaladakpan sa syudad kag probinsya. Isa man sa ginbasihan sang PRO6 ang pagtudlo sa mga nagkaladakpan sa illegal nga droga sa Panay nga gikan sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ang ila ginabaligya nga shabu. Magluwas sa illegal nga droga tutukan man sang PRO6 ang kriminalidad. Madumduman ginmando sang PNP National Headquarters nga pabakuron pagid ang kampanya sang illegal nga droga karon nga tuig 2020. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:20 sa aton nga mga problema bala sa bukol-bukol sa lawas. Hindi na magpadugay pa para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Yoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mabukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. Santon Sitayman ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Nernais at tubalan sang gate sa Paglawom Sports Complex. Tabuk sinayari dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Doli magapatuman sang partial deployment ban sa Kuwait. Samtang ginadusong nga total ban sa mga palupok, suportado ni Presidente Duterte. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse,
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sa ato naman nga pagpapay mga kaaksyon. Nanay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:26, detalya na sang mga balita nasyonal. Magapatuman sang partial deployment ban ng Department of Labor and Employment sa Kuwait. Ginianggin kumpirmar ni Labor Secretary Sylvester Bello III kasunod sang panibagong insidente sa pagpatay sa isa ka OFW nga si Jeneline Villavende. Sa idalom sa ibatuman nga partial deployment, wala na isang panibagong nga iproseso nga deployment sa mga bagong nga OFW sa Kuwait. Sunod kay Bello, magkapagawa siya sa official order angot diri sa madali nga panahon. Kadungan si padayon nga tun-an ang pagpatuman sa total ban, tubtob hindi mahatag ang hustisya kay Villavende nga napatay sa kamot sang iyas ni amo nga Kuwaiti. Ginasuportahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang hagna nga total ban sang palupok sa pungsod apisar nga padayon nga naganubo ang kadamuon sang firecracker-related injuries. Ini ang ginhimo nga statement ni Presidential Spokesman Salvador Panelo matapos ang report sa Department of Health nga sa 60% sang 288 ka mga kaso sa manalukpan ang bangod sa legal nga mga firecrackers. Suno kay Panelo, pagasuportahan ni Duterte ang hagna nga nagadumili sa pagpasar kag pagbaligya sang firecrackers kag posible nga i-certify ini sang Chief Executive nga urgent. Ginpahayag ni Panelo nga si Duterte nga sadto alkalde sa syudad sang Davao ang may ordinansa nga ginadilian ang palupok sa ilang nga lugar. Pero suno kay Panelo, may pila naman nga mga nagaswestyon nga i-regulate lamang ang pag-usar kag pagbaligya sang palupok apang depende ini sa gihapon sa desisyon sang presidente. May gin-appoint na nga bago nga Chief of Staff sang Armed Forces of the Philippines si Presidente Rodrigo Duterte. Ginanggadlan ni Presidente Duterte si Eastern Command Chief Lieutenant General Filimon Santos Jr. nga among mga pamuno sang AFP talos kay outgoing AFP Chief of Staff General Noel Clement nga natalana magretiro karon nga bulan.
Sunod kay Senator Bongo, pangunahan ni Presidente Duterte ang turnover ceremony para sa bagong AFP Chief of Staff sa Sabado, Enero 4. Si Santos ang miyembro sa Academy Sinagtala Class of 1986. Antes mangin pamuno sa East Mincom, inisang namuno man sa 7th Infantry Division sang Philippine Army. Gin-cancela naman ang pagbisita ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga biktima sang linog sa Malalag kag Padada sa Davao del Sur kahapon. Sa Palace Press Briefing, ginpaathag ni Presidential Spokesman Salvador Panelo nga ini bangod naglain ang pamatsyag sang presidente. Dugang pa ordinaryo lamang ini kag wala sang dapat ikabalaka ang publiko sa ikayong lawas ni Duterte. Payag naman ni Panelo, natural lang sa isa ka tao ang maglain ng pamatsyag kung kulang sa tulog. Ginreschedule naman ang pagbisita sang presidente subong adlaw Biyernes. Nagpahandam si Father Reginald Malikdem, Chancellor sang Archdiocese of Manila kag Rector sang Manila Cathedral angon sa scammer nga nagagamit sa ngalan ni Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle. Sa pahayag ni Father Malikdem nga ginpagawa Huwebes ang hapon, ginpahayag sini nga may nagaimbitar para sa isa ka farewell mass kag testimonial dinner para kay Cardinal Tagle. Gamit sang scammer ang numero nga 0965-1864581 kag nagapangayo sang donasyon bilang regalo sa kardinal. Ang donasyon ang ginapad-deposito sa isa ka account nga nakapangalan sa isa ka Father Allen Albert Lagura. Sunod kay Father Malikdem, wala sa among event para kay Cardinal Tagle, kag wala man nagapangolekta ang Archdiocese para sa iya. Ginpalayag man sa pari nga wala sa miyembro sa ang diocese nga may ngalan nga Father Lagura, kag wala nakalista ang ngalan sini sa Catholic Directory of the Philippines. Ginabisuhan ang publiko nga ipahibalo sa Manila Cathedral kag sa Chancery kung napakabaton sang mensahe gikan sa scammer. Ang pagpanginto ang ipatagalan matapos gin-appoint ni Pope Francis si Cardinal Tagle bilang bagong pinuno sa Congregation for the Evangelization of Peoples o kung Propaganda Fide. Bangod rin, kinahanglan nga maghalin akong magbiya si Tagle sa pungsod para himo na obligasyon kung bago niya sininga trabaho dito sa Vatican. Ginlansar naman sang Philippine National Police kon PNP ang crackdown batok sa kapulisan nga ginalegar personal nga nagausar sa mga kumpiskar nga masalakyan kag motorsiklo gikan sa police operations. Ginklaro ni PNP OIC Lieutenant General Archie Gamboa, ginadilian man ang kapulisan sa pag-usar sang anuman nga accessories sa mga kumpiskar nga salakyan kag motorsiklo. Sunod kay Gamboa, iya iga-trace ang tanan nga mga kumpiskar nga salakyan kag istriktong ipatuman ang Standard Operating Procedure number 7 nga nagadumili sa pag-usar sa mga recover nga mga motor vehicles kag motorcycles. Base sa record, masobra 200 ka mga kumpiskar nga salakyan kag motorsiklo ang yara sa inisyal nga listahan sang PNP. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Ang mighty naman ang alkaline ng vitamin C sa problema natin sa allergies, may mataas ining antihistamine properties. Ginapanubong histamine level sa imong alawas para nga makontrol ang allergies. Sa mga pilas nga kadugay mag-ayo, makatol-katol sa imong panit, mag-mighty na ang alkaline ng vitamin C, manami ini sa tanan nga sahi isang skin diseases. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, pwede na madulong sa inyo balay. Paagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Ito yung mamatiyan natin mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod ka Aksyon, Rex Canton. Magabalik kita sa Action Balita Morning Edition, upod gabon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boydran, una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon